Sa nagapanguna nga balita, 89 anyos nga babae nga nasapuan patay sa iyabalay sa La Paz, nakitaan sang posibilidad nga ginkuga. Pagsulod kag pagwas ang suspect sa balay sang biktima, nahuli ka. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Nakitaan sang indikasyon nga ginkuga tubtub mapatay ang 89 anyos nga si Alias Virgie sa sulod sa iya mismo balay sa isa ka subdivision sa Tabok Suba, La Paz, Iloilo City. Sa pagpangusisa sang kapulisan, nagpanawag ang bata sang biktima nga nagaubra sa abroad sa iya nga pakaisa nga respondihan ng iya iloy matapos ma-monitor sa CCTV nga ini ang ginpatay. Suno sa kapulisan, nakitaan sa CCTV video nga matapos madulaan sang animo ang tigulang, ginyudyud pa ini sang suspect pakadto sa kwarto. Apang ang ini nga bahin sa recording ang wala pagwa sa publiko. Grab sa liog, gilogin sipit sa liog, kaginyod-yod pakadto dito sa may kitchen nga way. Kay yung kitchen nga way nga na, dito ang kitchen, dito gatubang ang room sang tigulang. Ginkilala sang kapulisan ang suspect kay Jerry Munahan Lima alias Pablo, tumandok sa Mambusaw Capiz kag temporaryo nga nagaistar sa barangay Gihaman, Laganes. Ini ang anay trabahante sang biktima. Base sa investigasyon sang kapulisan, madugay na nga napahalin si Lima sang iya amo bago lang ini nakagwa sa presuhan bangod sang kaso nga illegal gambling. Base sa CCTV video, alas 8 sang aga sang Domingo, May 24, nagpanuktok ang suspect sa gate. Ginpasulod ini ni Virgie bangod sa pagpati nga posible matransaksyon siya sang construction materials nga negosyo sini. Alas 8:51, makitaan nga may bitbit na si Lima nga nakaputol sa bayo nga ginapatihan relo, cash kag mga alas ang biktima. Dali-dali ini nga nagwa sa balay. Pagpangawat kag daan nga hiligutan-on ang ginasundan nga anggulo sang kapulisan. Accordingly, isa sa mga motibo gid nga mag-grab gid siya. Mang-grab gid siya kay ti ang suspect nga daan nalulong na sa mga sugalan sa katawan. Ginapatihan nga ginplanuhan sang suspect ang krimen. Gintabo sini nga naka-day off ang kabulig sang biktima. Sa pagkahibalo sang barangay official sang Gihaman, Laganes, naangot si Lima sa pagpangransak sa Ilabanwa. Handa man ang mga ini magbulig para madakpan ang suspect. Para makabulig sa kapulisan, para madakpan say. Hindi mo na masiyasi katanog, may itambalaan, may armas mo na sa. Ginpadulungan sa news team ang puloy-an ni Lima apang wala sang tao. Padayon man nga at large ang suspect. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.